Imbitaron man sa Independent Commission for Infrastructure kung ICI si First Lady Liza Araneta-Marcos kung may makit-an nga reliable kag competent nga basehan nga naangot ini sa kurapsyon. Sabat ini sa ICI matapos may isa ka private citizen nga naghingalan kay John Santander nga among nagpasa sing letter of sentiment. Ginduso sini sa ICI nga imbestigaran ang ginaalegar nga koneksyon sa tunga nanday Marcos kag teka billionaire nga si Maynard Ngu nga naangot subong sa anomaliya sa flood control. Sunod kay ICI Executive Director Brian Saka, kinahanglan anay nilang osisaon sang maayo ang reklamo antes sila magpadala sang imbitasyon. Sa subong temprano pa nga nagsiling o kung magkumpirmar o kung temprano pa nga magsiling o kung magkumpirmar nga imbitaron si Marcos bangod kinahanglan pa ini nga tunan sang husto ang letter of sentiment halin kay Santander. Naibaluan nga sa letter of sentiment ni Santander, may duwa ka pictures kung sa diin yara sa day Marcos kag Ngu nga magkaupod kag ginaalegar sini nga may posibilidad nga nagbenepisyo man ang First Lady kay Ngu o kung vice versa. Matandaan nga gintagman anay si Ngu nga mo ginaalegar nga bagman ni Senador Francis Escudero nga isa man sa na-implicate sa issue sang korupsyon. It's up to the commission to decide on that, no? If there's any reliable and competent basis for the commission to invite any personality, as I said before, that would lead to finding the truth para malaman natin kung ano talaga yung katotohanan. But of course, we have to validate this, no? Iimbitahin naman yan upon their discretion. We're being consistent here. Kung ano, we go where the evidence takes us, but at the same time, we are careful with the information given to us. So, susuriin pa yan. And it's too early to tell kasi hindi pa nga nababasa ng commission kung ano man yung linalaman ng letter na yon. At the same time, susuriin nilang mabuti yan. Nabalian ang kabahinsang pahayag ni ICI Executive Director Brian Saka.